Sa Good Vibes, Barangay Granada, back-to-back champion sa Mascara Festival 2023 Arena and Street Dance Competition. May report si Nico Delfin. Imbokada pa lang sang performance ng Barangay Granada, nagahinugyaw na ang mga tumalanaw nga nagdagsa sa Paglaom Sports Complex. Napabilib ba nila mga judges halin sa choreography nga kadamo sang surpresa, matahom nga set design, costume kag headdress, gani sila liwat ang nangin kampyon sa Mascara Festival 2023 Arena and Street Dancing Competition. Nang-invest in music ang tema ng Barangay Granada nga nagpauli dalang 1 million pesos nga grand prize. Ang barangay ang anay Grand Slam champions ang 2014, 2015 kag 2016. First runner-up naman ang Barangay Tangub kag second runner-up ang Barangay Sumag na napili Best in Introduction Video. Suksok maskara, padayon bakulod sa pagyuhunta, magsinadya bakulod, super city ka na. 7 sa napulo ka mga barangay nga nagpasakop sa tuigan nga kompetisyon ang gintagaan man ni Mayor Albi Benitez sang tig 100,000 pesos nga consolation prize. Bantog sa bilog nga Pilipinas uli sa bilog gid nga kalibutan. Makita naton ang interest kag ang excitement sa mga lain-lain nga bisita nga kadto di sa syudad sa Bacolod kay tam-an katahog sa aton nga street dance. Nagatag naman sang kakunyag ang performance ng singer-actor nga si Kyle Echari upod sa mga mascara dancers kag ang magarbo nga fireworks display. It's time to celebrate.